Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Ang mga tagpalamati ang aton man pagpangamusta sa inyo sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Kamusta na? Kag nakapaniyaga na? Kay daw, for sure, ako niya tansya ko lang na. Madili-diling panyagas ang ibang tungod weekend. Masako, ilabi na mga iloy sa puluyan. Sa pagpanghimos, pagpanglaba, tenan nga mga kinanglanon sa puluyan, basta nagatrabaho ang amay kag iloy. Tamo na nga bala itong bilas sa mga kabataan, kinahanglan ang magbuligay lang gid. Buligay para sa aton nga mga hilimuson, para Sabado nga adlaw, Domingo nga adlaw, himos ang tanan, magkasiling kita ba? Family day gid tita we. Magkasiling ka gid nga it's a Sunday gid ito we. Panumdum talaga na sa inyo kay adlaw sang pagtililipon, adlaw sang pagtililipon niya within the family lang kay ti kabalo kita subong nga padayon paghihapon kita nga nagapangatubang sa pandemic ang COVID-19. So, sa gihapon na ang paghalong nakadepende sa aton. But anyway, karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 20, tuig 2020. Halong-halong lang sa gihapon kung magwain, di gid kita iya magsobra-sobra sa pagsalig kay tigin halug-halugan na. Ginhalug-halugan na ang mga restrictions, ginhalug-halugan na ang mga bagay nga ginapitan or ginadumili sa aton, pero kinahanglan sa gihapon naton nga maghalong kag magpadayon sa aton adlaw-adlaw nga mga hilikuton. Upod ang aton mga palangga sa kabuhi. Upod ang aton mga pamilya. Relax lang kamuda. Paamo ka na bala. Kibot na tako ba? Okay lang na siya. Anyway, sa karon nga adlaw Martes, Sabado. Balik man ka sa Martes man. Sabado subong nga adlaw. Wala kita ba sulat nga pagbasahon sa sininga hapon. Hatag kita pila ka mga updates. Ano ang tupiko nga pag-istorya naton sa siniiya nga hapon? May i-share si Tito Wilma na tungod sa pagsinalayo sa sulod sang aton sini paminimalay, especially sa paggawi sang aton sini mga ginikhanan sa mga kabataan, no? Bala ang pag-away-away sang nanay kag tatay or ni mama kag ni papa dapat sa atubangan sang aton sini mga kabataan. Ba pwede ka muna Sabado subong hampangan kana bala, no? Pwede ka mo maka-react dira mga palangga naton nga mga tagpalamati sa itong siniman mga cellphone. Pwede gid kita dira maka-react
Pwede ninyo mapadala inyong mga reactions, mga opinions sa itong topiko iya karon nga adlaw Sabado sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Okay lang na nga mag-away ang mag-asawa sa tubangan sa mga kabataan. Abi, pabatian nyo man si Tawe sa inyo mga ginapanghimo sa sulod sa inyo sining pamilya. Kaya mga kabataan, pwede man ka mo magka-react dira, na? Baila, okay lang mag-away si mama kag si papa sa tubangan nyo or hindi. Husto ina o kung hindi. Pero ano ang epekto sina sa itong mga anak na istoryahan ta na siya sa siniiya nga hapon kag magluwas man sina ato nun mga updates, and then ang ato naman for your information pag may time karon ano aton FYI may ara kita FYI karon natungod ini sa natungod ina Tita Wilma sa panawagan sang ginitawag Circle of Discernment para sa palaabuton nga election 2022 elections, no? Ina panawagan sang simbahan ni maluon taman ina karon and then ang aton tay sa man ka horoscope para iya karon nga adlaw Sabado na Nobyembre 20 na stupid dali kay na kahinay karon gadali ka naman Nobyembre 20 tuig 2021. Gani, dira ka mo sa inyong mga radyo sa liwat sa nambala ni Tita Wilma, sa inyong mga radyo updanay kita. No? 684 kilohertz. Mga senior citizen tada nga ara nagaupod kay Tita We karon iya nga hapon. Sa inyo okay lang ina dira na kaga magluwas man sina Tita Wilma. Ada man sa iton sa ni Facebook via Action Radio Bacolod 684 sa live dira danay man kita tugtog technology stress kag sa YouTube pwede man kita maka-updanay sa YouTube, search nyo lang basta nami ang inyo internet access, di ba nami gid man na pwede kita maka-updanay sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod live, updanay kita kag kung guluyag man ninyo mahibaluan ang mga natipon nga mga dalagko nga mga balita sa nga Action Radio Bacolod 24 hours ara dira ang amon sini website pwede ka mo maka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph pero sa amon sini Facebook page sa Action Radio Bacolod 684 magluwas sa iton mga live no ara man dira mga updated nga mga balita from sign on to sign off 24/7. Makita ninyo dira mga natipon sa aton sa News Center. Alauna 49 Action Radio Philippine Standard Time. Kag speaking balaan na Tita We, no? Speaking balasang aton sa mga protocols. Istoryahan ta ang mga health protocols hindi na madula ara nagigya sa ito ng paggamit sang face mask, no? Makasiling takabahin na isang aton hilimon adlaw ang face shield ara naman may mga ordinansa may ara naman nga ang aton sini National IATF nga pwede nga magamit pero ang palasyo sa Malacanang dumduman kung naghambal nga nakadepende sa mga establishmento, nakadepende sa mga kompanya kung prikorahon nila or istriktuhon nila ang paggamit sa face shield sa ila sini mga empleyado sa mga customer nga masulod sa ila nga establishmento. Para humana sa mga LGUs. Ganyan nga aton sa mga local government units, kinanglan ng pagwagid sila yung ordinance kay kabalo naman kita. Mayo lang ang mga nagasunod without questioning pero may ara gid iyang iban nga nugay na gani ka mga Bertuldo na may siling bala Bertuldo kasi puwerte nga mga anak no okay lang na siya Tita Wilma ako nang gaangga lang na yan hindi na yan ako nakig sa inyo o insulto ang gaangga lang na nitiboy sa inyo ya on air di ba
Siyempre man sa karon nga hapon nakuha man sang akon sinibala atensyon na nakuha man sa akon atensyon ang nakuha sa aton sa Nilo Center nga ahay ginpahanugutan na ang mga pagbiyahe na sa mga bus, especially ang Ceres Bus Liner, ang sang iyan sang ano ganito Wilma sang Valyacar Transit pagkadto sa Region 7. When we speak Region 7, Negros Oriental, pagkadto sa Cebu, di ba la? Ti pabalik-balik na siya. No? Ano lang, no? Negros Occidental, just pabalik-balik, mag-unwa sa vice versa. Ti hambal gani ni Attorney Ray Frando Diaz II, ang aton sa ni Provincial Administrator, umpisa na gidyagali subo nga adlaw, Nobyembre 20, malipayo na ning iban pero hindi gid kita mangin kampante no kinanglan halongkin ara pagid Cebu Bacolod kag Negros Oriental Bacolod vice versa ay kanami point to point pagid lamang ang pwede para nga matumod, makilala ang mga pasahero paagi sa ila sining mga ginaangkon nga mga documents na ambal pa sang aton sini provincial administrator kinahanglan magpresentar sang inyo nga vaccination card. Ara naman say vaccination card. Nga, nakapabakuna na ka mo, mga wala pa bala, sige na, nagambalay sa tawe. Ako da nagidya kompleto na para makaamat-amat magtabala, dagon-dagon sa dalan, kag maka extend sang aton destination, nga ma-expose sang aton kaugalingon with, ano gani, with paghalong gid di balanan. Oo, kinanglan may vaccination card ikaw, negative ikaw sa RT-PCR test na kung wala ka pa nabakunahan, kag kinanglan may espas ikaw. Kinanglan may espas ikaw. Kay ina nga mga dokumento ipakita ina sa terminal kag sa mga pier nga malabyan or maagyan sa mga bus. Wala man sang quarantine pag-abot sa destinasyon matapos pareho ba lang nga ginapaidalom sa mga lugar nga ginapaidalom sa alert level number 2 ay ini mga duha ka mga probinsya di ba kita nakita sa alert level number 2 so pasalamat kita pero hindi siling masalig ka na gid kay ay alert level 2 na lang kami sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, pwede na kami. Yes, pwede. Pero ang paghalong nagkadepende sa gihapon sa aton, hindi bala? Oo, Tita Wilma. Hindi kita sobra-sobra nga pag. Di ba lamang as senior citizen? Yes. Ina lang magamay nga makuha na ton natungod iya sining development sa karon tungod sa COVID-19 pandemic iti padayon naton away hindi naton makita aton kontra ang paghalong kag aton safety nakadepende gihapon sa aton kamot hindi lang para sa aton kaugalingon sulito ni Tita Wilma kundi para sa aton pamilya pagkadto sa aton pamilya pagkadto sa aton komunidad sa syudad kag sa bug-os gid nga katawhan. Ay nga mga anak, nasipletan ko gani kainang headlines nga alert level nationwide, posible nga iga-announce ang aton sini gobyerno nasyonal. Abantayin naton kung saan una, ha? Okay. Ari naman, pagkatapos ng COVID, kaya hindi na naman niya malikawan, Tita Wilma, nga ang eleksyon, amat-amat naman nga nagainit. Siplatan naman ni mga armas, Tita We, magambal ka ba lang armas, lawglahog na armas gid iya, na? Kay ang gun ban, ipatuman na ini, na tinghambal gani ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos, siya nang bago na itong subong nga PNP Chief, di ba? Base ina sa COMELEC Resolution number 10728 nga nagadumili sa election period sang pagdala sang armas sa gwa sang ila sini mga puluyan kag sa tanan iya nga mga pangpubliko nga lugar sang sinuman nga
hindi authorized sa COMELEC Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Ti kadungan man na sang election period, igapatuman man ang gun ban, umpisa iya January 8 until June 8, 2022. Batian nyo na saan mag-umpisa ang gun ban? January 8 until June 8, 2022. Ti siling pa ni Carlos ang atong sa ni PNP Chief na base ina sa COMELEC, hambal na itong COMELEC Resolutions 10728. Kay ara, manda bala mo nakasaad man sa resolution nga ang mga miyembro sa PNP, AFP, kag Philippine Coast Guard, kag iban pagid nga mga law enforcement agencies nga naka-uniform ang nagpatigayon sa opisyal nga tungdan ang pagpahanugot nga magadala sang armas sa tion sang election period. Kag ginadumili man ang paggamit sang mga kandidato sa sang ila siniya, hindi ginadumili giman Tita Wilma mo ang paggamit sang mga kandidato, no? Sang especially sa ilaman mga private bodyguards, hindi gina pwede. Tagaan sang Philippine National Police Month sang proteksyon ang mga kandidato nga mapamatudaan nga may threat iya sa ila sinikabuhi. Okay, alauna 57 Action Radio Philippine Standard Time, no? Ang aton anay man mga kauturan dira sa inyo pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak ara lang sa Bacolod City Base Center. Sa likod sa Bacolod Base Center. No? Sa likod sa Bacolod Base Center, Ferrero Street, na hamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede lang kamo dire magka-contact or makatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay or sa Tintin nga mag-entertain sa inyo sini mga flower needs. Kag magluwas pag ginabalatawe, pwede pagid na magkantuman sila personal kay ti halog-halog naman subong ang aton sining restrictions na tungod sa COVID-19. Pero hinay-hinay lang sa nahambal na naton. Kag ara lang da Johnny and Christine Flower Stand. Magluwas sina katuan man naton ang mga produkto sang Dr. Alfred. Kabalugid kita basta mga produkto sang Dr. Alfred's iniya mga 100% pure and 100% man nga organic. Especially ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nga ginaprubahan gid ini sang US FDA seal of approval kag may Philippine BFAD seal of approval pagid nakakuha pa ini award nga klase sang produkto an International Food Exposition Award sang tuig 2006 bilang exotic drink package as an upbeat beverage for health and wellness. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon Dr. Pinoy. saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod na. Padayon man si Tita Wilma. Bawara gida. Manang Perla kay Manang May, Inday May mayong hapon. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag syempre man si Bibi dira sa My Bet Store. Good afternoon. Salamat gid. Tuto Romel kag si Kaloy dira mayong hapon lang. Okay. Kaayuha lang ang pagpalpag nga ang inyo kamot hindi mapalpag. Hindi bala Inday Jocelyn mong katar. Kay Tuto Ipe mong katar mayong hapon lang. Preparar ka mo dira kayong aton diri ba nga text hotline. Hambal ni Tita Wilma kainag kung anong inyo mangin reaksyon sa itong sinitupiko iya karon nga hapon. Natungod ini sa nagakatabo sa sulod sa panimalay ilabi na sa bahin sang aton sini mga mag-asawa. Di ba naghambal ko kaina sa inyo nga dapat bala kung mag-away ang mag-asawa sa atubangan sang kabataan, maayo bala ina o kung hindi. Nagapangayo ako sa inyo kaina sang inyo opinion. Pwede ninyo ina mahatag na paagi man sa pagpadala sa itong sa chat room sa mga naka-Facebook Live dira. If not, sa ito naman text hotline, pwede ninyo masend sa 0963-757-0874. Ginikanan ka man, mama or papa, tita or tito, lola or lolo, o kung ikaw
bata nila, mga reaction nyo, at least maka-enjoy man kita, bisan makadali every Saturday sa mga tupiko nga nagakahanabo sa sulod sang aton sini panimalay. Na? Okay, Tita Wilma, so sa siniiya nga tiun, sa nahambal ko ng aton sini tupiko sa, as mentioned ni Tita We, mag-away ang mag-asawa sa atubang sang kabataan, okay lang bala kung hindi? Kung ako pa mangkuton, hindi. Na personal ko na iya, di ba? Personal ko na iya nga opinion. Para sa akon, hindi. Sa inyo ya, masilang tawi, depende sa sitwasyon. Maya naman ka siling, pwede man, do mga sinabalahaw, na? Pero actually, kung mag-stick lang kita sa ginatawag iya nga away sa mag-asawa, di normal lang na iyang away sa mag-asawa, di ba? Kay kabahin ni na sang ilap pag-upod or kabahin ni na sang relasyon sang mag-asawa. Kung may ada ka mo di pag-intindihanay, alang-alang madalagan pa kamuto kung di nga walang kabataan kag dito ka magsabtanay kag maghampakanay yung kaisa, di ba? Depende man, makasiling kita, depende man sa sitwasyon. Pero mag-asawa, nanay kag tatay, mama or papa, nanay or tatay, mama kag papa, nanay tatay, di mo man mga couple dada or mag-partner, ang mga di pag-intindihanay, ang tag sa kadaparensya, kung pwede man lang maistoryahan sa husto nga pamaagi, nga agin mag-away, no? Nga pwede, nga ang sabtanay gid ang kinahanglan nga magtaas ang tingog sa tubangan sa kabataan. Ano mga reaksyon sa mga kabataan? Dabi, siyempre, masiga ila mata. Ang iban, may ara na epekto sa angtod mga anak. Di ba la? Yes, abi ninyo, emotional, psychological, kadamos ang epekto sa angtod mga anak. Sa nabasahan ko gani, siling sang isa iya ka expert nga siling, stop fighting for a month. Stop fighting in a month in front of your children. Kung pwede pa lang sa sulod sa isa ka bulan, hindi ka mag-away sa tubangan sa inyong kabataan. Have your arguments outside the house. Go out to dinner, take a walk in the neighborhood. Kung daw ka budlay, ginita ka mo be marriage ask ka mo marriage counseling, pwede gid na kung ang inyo problema natungod sa or kabudlayan natungod sa inyo marital relationship, kung lala na gid, na? Pero kung mga gagmay nga bagay, amo na siling naton. Abi ninyo mga dear parents, ang matag lang gid ni Tita Wes sa inyo subong, na pamaagi. Kaya ako hindi ko gusto mag-atubang niya sa kabataan nga nag-aaway. As experience ko kay ti ako nanay man ko, nangin asawa man ko, mga ginikanan, self-control na ako kay makakontrol ko isang akong kaakigon mo. Pwede hambalan talang na kita lang. Lakat na kami. Or kung kaysa doon, hindi mo na mapunggan, kasi on mo skilid, hindi ginahampa ko na, para ma-release lang mo, maganhagan ng kaakig mo bala. Pero bayo lang bala ko, ang imo mako si or mahampak, bala makakontrol sa niya, kaugalingon tawe, di ba? Ay, yung mata ko nakapasiplat, si Edu Mansano, nag-confirm sila, magkarelasyon na sila ni Cherry Pie Picache. Imo ba lang kung ano makita mo yan ba? Hindi tuod, kibot lang ko. Okay. Ariyo, mga pamaagilan ng i-share ni Tiwa. Para nga malikawan neto ng pag-away in front of our children. Nanay or tatay, mama or papa, kung makabatsyag ka na ganisang akig or kainit sang ulo mo sa imo asawa or bana, samtang ara ka mo sa tubangan sa inyo mga kabataan, abi halin isa sa inyo, na halin gwa ang isa sa inyo, likaw ka mo anay sa mga kabataan, or if not duwa ka mo gwa, ngita ka mo to pwede nga istoryahan ninyo na pwede bana hagaron mong imo asawa or asawa hagaron mo si bana mo kadto ka mo dito sa vacant room, sa piyak nga kwarto abi, nga sa diin kamulang bala maghibati ay nga duwa, mayara iti kung gamay bi nga balay tawe, nakadepende sa inyo sa pagpangita sa malinong nga lugar. To say goodbye or tunga kampo ay tunga telamnan. Ay ho, ay kaglikawan gid ginikanan kung pwede pa lang likawan gid ang pagsinggitanay.
Hindi, kay may ara, yung kanya iyaya, mga, let's say, taas sa tingog, tapos may nga daw permilang siya gapangakig, tisamo niya tawi, normal na iya, hindi. Kaya nga, hindi namin, ang epekto sa aton mga kabataan, samtang nagadako sila, you as parents, set as model sa inyo mga kabataan, nga sa ila pagdako, kag sa ila man pagpangabuhi, ay sinanay, kag si tatay, ito guys, ang unay, yung mag-away, singgitanay, may mga nagalinupad pa, see? Marasong ina sa mga kabataan. Pero kung makita nila nga may self-control, may disiplina ka mo, masiling nahimo to gani ni nanay kag ni tatay kung nga hindi ko ni mahimo sa akon pangabuhi. Di bala, amo na siya ginikanan. Kag kung pwede set ka mo rules. Sang imo bana or kung sang imo man asawa. Kung let's say, bila kung mag-away, ta maglabot na sa punto nga dumasinggitanay na ta, na ano himuon ta, ina kung mag-ayuhay na kamo, na para nga mga kabataan hindi maapektuhan, kaya nga akong maobserbahan sa mga kabataan, ara naman naglalisay naman sila nga dugay-dugay, singgitanay naman, dugay-dugay, gali inupad naman, gali nagabong naman, amo na, di ba? Abi ninyo mga ginikanan, hindi gina siya nami ang epekto sa mga kabataan. May ara nga naganerbiyoso mga bata. May ara nga magkasiling kam lang daw hipos lang ning bata ko. Kadamo sa mga negative nga epekto ang pag-away naton nga mag-asawa sa tubangan sang aton mga kabataan. Kung feeling ninyo mag-asawa nga daw hindi nami, no? Nga feeling ninyo nga mag-asawa hindi nami ang inyo sini relasyon tungod sa problema nga inyo ginaangkon. Hindi gid kamuya nga duha magkahuya sa pagpangayo bulig or advice sa isa ka marriage counselor sa inyo mga church, di ba? Kung ano man ang inyo religion, may ara gid kamo dira spiritual advisor, may ara kamo dira marriage counselor, di ba la? May ara ina. So approach kamo nga mag-asawa nga sa diin mabuligan kamo. Hindi ninyo pag ipakigbatong inyo panindugan kung ang pinaka punto sa inyo problema, inyo relasyon, nga sa diin pabayaan nyo hasta nga maglalakay, mag-decide ka mo nga magbulagay, ay ako yung masiling, hindi man ba maluoy man ka mo. Maamo ka na, di ba? Maluoy man ka mo sa kabataan. Ako ya, mga ginikanan, nga nagadesisyon sa pagbulagay, ako nagarespeto man, kay kita, nagaangkon man sa nagkalain-lain nga mga opinion, nagkalain-lain nga mga rason kung nga nakadesisyon kita nga magbulagay na lang, di ba? Pero mga mag-asawa, ang kabataan, amugid ang una nga maapektuhan. Bisan ano ta po'y kahambal nga punan lang na namon niya ang amon papel sa amon mga kabataan. Hindi kami magpabaya lain gid. Nga nagaupod kamo sa isa ka bubong, nga nagagiya kag nagatanaw kamo sa mga activities sa mga kabataan, sa mga ginhimo sa mga kabataan. Tuod ginabala mga anak, gani nanay kag tatay, mama kag papa, mga amo na bala, himuoy na ito ang pare sa ito man mga kabataan. Problema nga gamay mo na siling bala ni Tita Wilma. Ang gamay nga problema, basiling ka mo nga ignore nyo lang, hindi nyo pagpawalaan. Bisan gamay lang ang problema, kinanglan marisolbar ina. Kay diin bala nagahalin ang dako kundi sa gamay. Bisan sa simple lang nga sa lawayon sang isa kung pabayaan mo. Mamat-amat na dako kay nga kada lalisay kag kumadugangan sang lain nga sa lawayon. Matipon, sukna, supot. Hala kung mag-away ka mo, ang mga kabataan may ara nga, may mabulungol na kumano, iban ka panago sa dalom sang habol, iban, hindi bala nga mga, hindi tana pagpadayunon, kay hindi siya nami sa iton mga kabataan. Hindi tagid pag ipakita ang pag-away naton nga mga ginikanan sa tubangan nila. Kay posible makadevelop ina sa ila sang problema na tungod sa ila personality. Di kung makadevelop sila sa ila, ano sila pagdako nila, mangin pareho man ninyo, mangin wala man sila pulos, mangin magamo ang tanan, no? Kung maglalis-lalis da ba sa mga gamay-gamay nga bagay, siguraduhan nyo lang nga wala sila ang mga bata, na hindi ka mo mabatian
Kay ang tanan sa nasiling na ni Tita Wilma, tanan nga bagay, mahambalan ina sa maayo nga paagi. Ilabi na kung kabataan yung gagmay pa, let's say mga 9 to 11 years old na mga kabataan nga pagkabati nagapisik tapos masigang mata ang ila na nga mga babatian ma-store na sa ila pensar kag balitsagon ti gusto tabala ina hindi na. So sa mga suwestyon ni Tita Wilma kabay pa nga may mabuling man ako bisan paano suwestyon kung epektibo sa iban, salamat. Kung hindi man sa iban, salamat gihapon. Ako nagarespeto gid sa inyo. Gusto ko niya makita mo, may mga nakita na ko di sa text hotline nga daano. Ang ila ba lang nga mga suwestyon, Tita Weaw, na ariho. Siling ni 8421. Good PM, Tita We. Kung sa akon lang, hindi gid pwede mag-inaway sa atubang sa mga bata. Ilabi na gid ang ginalalisan parte sa problema personal. Plus minor di edad ang inyo kabataan. Mas maayo kamuhanon lang. Monitor lang kami diya. Asyenda salud. Jazzer, gali ni TY. Yes, sir, salamat kid, no? Imo na iya opinion, kag gina-appreciate gid ina ni Tita Wilma, kag aton igid ina ginapasalamatan. Ari naman si 2416. Siling ni 2416, Tita We, ako hindi gid ko pabor. Hindi gid ko pabor nga mag-away ang ginikanan sa tubangan sang mga kabataan kay sundon man na nila kung sila magdalag ko na kag bisan sa ila mga miga kag migo kung mag-ululupod amo man inang ila himuon. Tingnan mo na bala na ara sa ito no lang tawet sakto gid na dapat hindi pagpabatiun ang mga bata kung mag-inaway ang mga mag-asawa sa tuod lang Tita We. 4 ko ka mga bata nagdalag ko lang ni sila gapamangkot gid nga ako no wala gid sila kabati nga nag-inaway kami ni papa nila kay kabalo gid kami magdala Tita We. Good PMC reaction sa mga ginikanan. Salamat gid in the Virgie na reaction sa mga ginikanan na hinungod sining aton gin pang istoryahan iya karon nga hapon which is true, di ba? Siling feeling ko millennial ni mo siling ni 2116 siling amon gani dito singgitanay lang na amon mama kag papa ginakwa ko duha ko kamanghod kag taguon sa kwarto ginaistorya ko para hindi sila kabati luoy ko duha ko manghod ta na si epekto ina sa aton sini mga kabataan. Pila lamang ina sa mga reactions no sa aton sini mga palangga ka mga tagpalamati para man sa aton mga ginikanan. Muna siling naton wala sang malain sa nagalikaw, wala sang malain sa halong para sa pagdako sang ila sini mga kabataan. Siling pag-isa ay abaw Tita Wilma. Subong iya nga panahon, wala na iyang hipos-hipos lang. Iban gani sa bintana, gasinggit ila asawa ato sa tiyanggi, ginayawyaw na. Ang duha ka bata, nagatulok ang luha. Pila lang na sa mga realidad sang aton sa sitwasyon, no? Gani kita kung may concern man kita pwede gid naton iyang maulo istorya kapin pa kon close sa aton ang mga concern nga mga tawo nga ina. Wala sang malain kung ari lang kita sa maay nga side sang aton kabuhi. Kita mangin inspirasyon man sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Kita mangin inspirasyon man sa aton pamilya. Ilabi na gid kung kita ginikanan. Ako syempre, although nga hindi malawig ang akon relasyon or akon pagpakig-upod sa akon bana, hasta nga nadula siya. Pero nagdakong bata, kung wala man ko kabati, nga nagsinggitanay kami ni Papa niya. Kasi why gid sa kabalo ko nung nga nakatilaw kami away ni Papa niya. Kay tituod gid man.
galing ako, kusnit lang diskilido. Sakit-sakit kung nan mong gamay-gamay pa bla. Tapos mabalaan lang na ako wala gayong tsindihanay kay inang hindi bala mag-upod kaon, mag-upod man kaon, pero daw wala tingugay, masiling kung kaisa nga wala gini sila gabugnan away gini sila pero wala kasang may mamatian, di ba? Ako pila kami siyam kami ka mag-utod sa nanay kag tatay ko pigado man kami amay ko driver sa salakyan mas mga dipesay sa salakyan sa una si tatay hasta tracking agyan anamon tanan nanay ko gapanahi nan pero daw wala gig ko katilaw sa amay ko nakabati nga ginaaway si nanay no do si nanay lang na bala nga itsura do hindi man madrawing kung nag-aaway naman na sila pero wala kami kabati nga nagasinggitanay kay kanami gid madala sa mga kabataan although nga bisan hindi matudlo sa mga kabataan pero makita sa mga mata sa mga kabataan, matipon sa ila paminsaron kag sa ila dughan, kag mandalaman nila sa ila pagpangabuhi na kamo amuman para sa inyo mga anak sa una. Alas 2:32, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, si Wilma balik pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes usually makabatsyag sa mas lala nga komplikasyon sa COVID-19. Ang vitamin D, ginapatihan nga maka-improve sa body. Okay. Sorry lang sa aton mga naka-online, ha? Nagkatulang na pangilong nito, ha? Okay, sa mga naka-online naton dira, mayong hapon, salamat gid sa inyo. Good afternoon, Tito Wilma. Yes. Jean Tanilio, thanks for the 3 hearts you sent. Good afternoon, Tita Wet. Tamyaw ko family Laparan, Labaniego, kag Esparisya. Ang gatamyaw ko ni Laparan sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Inday na self-abol. Mayong hapon, Tita Wilma. Salamat man sa heart. Agaupod man sa itong live. Yes, Miss Wilmila ang Tupina. Thank you so much. Kamusta lang ikaw dira? Stay safe man, dear, na? Sa akon agot salamat gid. Mayong hapon Tito We from Novi Magapan. Yes, salamat man sa imo. Adaman si Gerald Gadudo, salamat. Jandala Cruz is watching. Thank you sa pag-upod sa aton online. Greet palihog Tita Wilma family Fabol and Morales sa Kabangkalan City. Salamat gid kag maayong hapon. From Nicel Fabol. Ana Sinoro. Thank you gid for the thumbs up. Salamat pa yung hapon connection dito. Ano naman nga nagalangoy-langoy ka? Nag-inula naman sa inyo? Hindi Ana Sinoro. Athea Kim Iriman. Good afternoon, Tita We. Action, Tita We. Nami buhi mo. O nami buhok mo siguro tawhay pareho ta buhok kay kainit. Hindi pa salamat na kuna kay nakita nyo ng buhok sa ulo ko kay balaan mo nga wala na ubos na ba ang buhok ko. Pero pa salamat na sa mahal nga Dios nga nagtubo na siya para nga magnami-nami man tabala para sa inyo panulukan kay sa aton man mga palangga. No? Ma'am Elizabeth Gamala kay Gamala. Yes, ma'am, good afternoon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet in advance. Happy 72nd birthday. November 21. So, buwas na ina, ma'am. No, di ba? So, happy 72nd birthday sa elder brother ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, ni Sister Armando Malaka. Thanks a lot. Keep safe always. God bless and more power to ARB at 52. Ma'am Elizabeth, thank you, kid. Ate Wilma, good afternoon. Kapamatigid sa program mo. Robert Roma, salamat man. Hi and hello, Miss Homa Lumina. Salamat man. Yes, gaupod man sa eton si Inday Giselle Franco. Nadira sa dingan ni kamo Inday Giselle Maaw. Yes. Melili Oligo. Ay raman. Sister Armando Cabiles from Canada, sir. No? It's Canada na bila Sister Armando Cabiles. Stay safe and healthy man, sir. Akagay mo man pamilya. Good afternoon, Tito We. Pagtamyaw lang sa Bukid ni Goro. Bukid, kaya hindi man pwede magbungyod. Bukid sa Himaylan, kay Damo,
gida gapamati, di gapamati na. Dira sa kabukiran sang syudad sang Himamaylan, mayong hapon sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Na Jessa, halini na kay Jessa Seno Garzon. Kag syempre halin man kay Tita Wilma. Sa inyo salamat gid na. Kag masipletan di bilang sa pihak ayho. Sa La Carlota, gaulan gid man kuno hambal ni Inday Ana Sinoro. Gaulan din Tita Wilma. Inday Ginny Sulgon, good afternoon. Ginny Sulgon, dumdumon nga ito. Yes, Ginny Sulgon, Valladolid ini siya, if I'm right. Na? Marilo Llanes, good PM tawi watching lang ko di. Salamat gid sa imo, Inday Marilo. Harakak gid si Sir Milili. Bibing di Sinal Bordan. Watching lang ko di. Salamat gid, sir. Okay. Sinda Virgil Pindao. Arang gihapon na yung mga friends. Salamat gid sa inyo. Elisa Peronilia Yap. Sa iya. Ay, happy birthday niya. So, happy birthday kay Elisa Peronilia Yap today. Dira sa Myceline Homes. Happy birthday. Salamat gid, Tita We. Halin ina ka in the virtual pinda. Mayong hapon lang kita. So, karon balikan ta na ang aton. Sa aton dira mga naka-online ha, may mga nakasulod dira nga ara naman scammer nga gambal-ambal Christmas kuno is not far away. A lot of profit I invested 1,000 pesos from my Christmas goods. Ay mga anak, hindi gid ka basulo nyo si Tita Wilma, hindi gid ka mo magpadala-dala sa mga scam nga ina. Okay, relax lang. Balikan pa ka mo ni Tita Wilma karon naman. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa iyo.
Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Di ma-horoscope na lang si Tita Wilma, pero antes man natin horoscope, manamyaw kita na happy birthday sa mga nag-celebrate sa nila birthday today. Happy birthday para karon iyang adlaw November 20. Sa mga nag-celebrate sa nila birthday, happy birthday. Yes, sa brother to ni Ma'am Elizabeth kay Sir Armando, happy birthday to you. Kay Inday Chor nalilipper, Inday. Happy birthday sa akong sa sister-in-law. Kay Gian Espinosa, girl, happy birthday sa imo. Good health lang, kag mangin, mabuot ikaw. Padayon na lang ina. Kag syempre, maayo lang alawas and more blessings and enjoy sa inyong celebration for today. Horoscope na? Sa itong sa ni horoscope para man karon niyang adlaw. Una ton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, ining mga natawo Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Sa inyo, Scorpio, ang inyo bala naanda na nga batasan o kung naanda na ninyo nga hilimuon, abi ninyo, ma-realize mo or ninyo nga, ay, pwede ko gali siyang magkwartahan. Baw kanami lang, no? Hindi ba hindi blaza, mayong hapon lang ko, no? Ang imo abilidad or imo talento, ang imo bisang gali passion mo pa, na pwede mo siya makwartahan. So, makadugang ina sa imo income. Kinanglan, i-improve mo pagid ina, na kay nga ako, mahimo mo ina, may nagahulat pagid sa unahan, nga mga maayo nga oportunidad para sa imo. Matuman gid ang imo mga handog. Kung single ka, Scorpio, abi mo ko na, no? Makaangkon ka na sa love life. Eh di wow. Maswati mo nga mga numero 46, just 22 kag 36. Shocking pink is your lucky color. Sister, si Sister Iseds na. Sister J, good afternoon. Kamusta lang dira sa imo? Kapoy siya sa atin online all the way on the other side of the globe. Salamat, Gin. Sagittarius na kita, Tito Wilma. Pwede lang ko kainom, dali lang kinaga. Intindihan nyo lang na siya, no? Okay, Sagittarius. Gid, aragid siya. Okay, ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, abi mo may ara ka-experiensya nga mabalik-balik lang, sulit-sulit lang siya. Kinanglan tagaan mo na siya. Atensyon, no? Kay kung pabayaan mo na mabalik-balik lang na dako gina nga problema para sa imo, no? Hindi ka man magpati sa mga istorya nang nira sa imo nga ginahatag kung anong ginaduhol, dira. Kinahanglan pamatudan mo ginani antes ka mag-judge. Okay, tagaan mo man inatensyon as mentioned ni Tita We, no? Kag maswati mo nga numero Sagittarius. 11, 26, 32 kag 57. Ice blue is your lucky color. Capricorn. Ay mga Capricorn naman na mo ini mga nitawo
Disyembre 22, tugtog Enero 19. Capricorn, tinguhaan mo gid nga mangin maalwan ka. Kinahanglan maka-share ka man kung anong imo mga blessing, na mag-share ka sa imo, isig ka pareho. Kinahanglan mangin maalwan ka. Batuna ang matuod, kag padayuna ang imo pagpanimpa. Mga maswati mo naman ng mga numero, Justice Ace 32, 47 kag 26, Pearl White is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Yes, Aquarius, kinahanglan kung nagapangamuyo ikaw, dugangi pagyed. Ang kaseryoso mo sa pagpangamuyo, Aquarius, para maangkon mo ang self-healing nga maghatag sa imo sang maayo nga pamatyag. Mga maswati mo naman nga mga numero, Justice Ace 37, 25 kag 53. Turmeric yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, ang mga Pisces, amo ining mga nitaw, Pebrero 19 to Marso 20, sa imo Pisces, ang maayo nga kahigayunan mag-aabot gid sa imo. Kag abi mo dugang, may makilala ka nga tao nga mo makahatag sa imo dugang man nga duag sang imo kabuhi. Mga maswati mo naman nga mga numero, just si 8, 29, 47 kag 52. Lover red is your lucky color. Ang mga Aries, yes, Marso 21 tubtob Abril 19, Aries, siling sang imo horoscope, abi mo ligi man ang kaugalingon mo para nga magbaskog ang lawas mo. Ay, hindi kada magpaluya. Kinanglan kaon ikaw utan. Hindi lang pulos baboy kag kontra. Kaglikawan mo man ang pag-inom sang soft drink. Love yourself, suno sa imo horoscope. Maswati mo naman ng mga numero 38, 26, 40 kag 10. Sapphire blue is your lucky color. Nabatian naton ang unang gabahin sa ngayon man paghatag sang inyo mga zodiac sign para man sa iton horoscope karon nga adlaw gani relax. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Ang Dr. Alfred's Green Coffee. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page Na ma-mention ko na kagina. Inday Gintanilio, yes, good afternoon man Kay Inday Connie Espares Labaniego. Good afternoon, Tita Wet. Tamiyaw ko lang. Family Laparan, Labaniego family, kay Esparesha family. Inahalin kay Inday Connie Laparan sang Pandanon. DSB, stay safe and God bless. Salamat man. Good PM, Tito Wilma. Paliugling with Fable and Morales family sa Kabangkalan City. Yes, salamat kid. Kag Nympha Makalintal. Amo na si Nympha Makalintal i-mention ko na gyud na. Si Nympha Makalintal gina-invite niya kamo nga mag-invest ha. So depende na sa inyo. Hindi nyo lang pag basulon si Tita Wilma kung wala sang balik. Kay masiling ko mo nakitaan nyo dira. Pero pasensya. Robert Roma, good afternoon. Ati Wilma, magapamati sa imo program. Salamat man. Kag si Inday Blaza, good afternoon. And Inday Jessa Sano Garzon, salamat. Bibing Disinal Bibing Disinal Bordan, salamat sa imo. Lizzie Joy Ilon Amoroso, Ati Kimeriman, yes all, again. Kay Gerald Galudo, kay Ria May Ladio, Miss Ems Aboso, yes, thanks for the heart sa inyo. Salamat kay Franklin Telohio, salamat man sa imo. Annalyn Abanto Bilanggoy, kay Kim Roselina, mayong hapon. Roslyn Valdissimo, salamat man. Kay Ernie Odas Colida, salamat man. Kay John Serna, ay ada kadagali, salamat ha, mayong hapon lang da. Relcy Mania, kay Tamtam Merok, Nympha Makalintal, kay Ayin Gorgonio, salamat gid. Candelario, Christian Candelario, kay
Rufina Era Gabino, na kay Kathy Calatrava, kay Edwin Panteras, kay Ami Divina Gracia. Salamat gid sa inyo. Okay, enough na lang na anay, ha? Salamat gid sa inyo. Sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon. Gabino, mayong hapon, sir. Dira man sa may Aranda. Dira sa Aranda, hinigaran sila na Jujian na kilantang hipikon. Upod sang unika iha nga si Nika kag saya pa pinalanggaon man nga Iloy. Salamat. Okay. Yes. Okay. Sleep na da. Hilay-hilay lang siya daw. Sister J, yes. Hilay-hilay lang piyong-piyong kay ti kaagahon pa lang dara sa inyo. Okay? Thank you so much sa pag-upod kay Tito Wilma iya karon nga hapon. Ano anay tapuson tang nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton sa ni horoscope. Sa mga nagahulat sang ila sining zodiac sign, ara nakita sa Taurus. Ang mga Taurus, Tita Wilma, mga nataw Abril 20 tugtog Mayo 20, Taurus abiting uhaing maging on time ka man sa appointment mo. Parang maginami man ang impresyon nila sa imo. Kagaya sa imo man na inang plano nga mag-gym ka o nag-gym ka, ang adlaw nga ini Sabado, it's perfect time for you. 15, 31, 26, kag 6, mga maswati mga numero mango orange is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, may ginatago-tago, kagaling nga talento, oy, madiscoveryhan, madiscovery na, mahibaluan din na. Kag subong mo man ma-realize nga kung ikaw nagatinguha, may pang milk tea ka, bound lain ng horoscope subong. So ako muna nagapangabulay, kaya paninguha ka, may reward ina, di ba Gemini? Yes, 26, 37, 41, kag 15, lilac, violet is your lucky color. Yes, mga Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, mga Cancer. Kung ano man ang nabatsyagan mo, kung ano ang panagupnup mo, mahibaluan mo ang kamaturan na tungod sa nagapangaluyag sa inyo. Sa mga single ng Cancer. Okay, halong ka. Masuwati mo man nga mga numero just sa 26, 45 kag 12. Dollar Queen is your lucky color. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo.
Okay, pasalamatan mo na Leo kay nga manumbalik, manumbalik ang balanse sang imo pagkatao. Do ka namin ang mga palatandaan. Pero isa lang gid bala Leo. Kung ikaw palagamit sang gadget, abi hagan-hagan. Utang ni man limitasyon ang imo kaugalingon. Hindi pag-abusuhi ang imo ikaayon lakas. Mulay kung maging lusol sa ulihi, kadamo na sa nag-experience sina, ganihinay-hinay lang. Maswerte mo nga mga numero Leo 15, 32, 45 kag 35. Sapphire Blue is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign na Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob September 23. Abi Virgo, ina ba yung mga miyembro sa pamilya mo, no? Let's say, kapamilya mo, paryente mo, nag-effort sila bala, nagpangabuglay sila para sa inyo. Abi, tulupang dama na, hindi magsinupla do or magsinupla. Kag hindi mo gid pagkalipatan nga magpasalamat sa iyo. Mas wati mo nga mga numero 36, 11, 43, kag 27. Shocking pink is your lucky color. Kag yes, katapusan mo natin nga zodiac sign Libra. Ang mga Libra, September 24, tubtub October 23. May mga events Libra, karon nga adlaw, yes. Magkahatag na kalipay sa iyo. Kag may maabot nga tsansa sa imo love life. Gani kung may ara gid man, hindi mo pagpaligaron as long na nahibaluan mo kung makapaayo or hindi sa hinay-hinay man. Maswati mo nga mga numero, o sa mga singles lang na mga Libra. Maswati ninyo nga mga numero 47, 38, 55 kag 12. Magenta red is your lucky color. Nabatian na ito na itong text sa mga mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa inyo ninyo naton tanan mga palangga naton ng mga itong palangga. Para na ikaroon nga adlaw nga Sabado, Nobyembre 20, tuig 2021. Baby Gregorio Yulo, good afternoon, kahingabot ka. Robert Roma, yes, danay na kaina. Na? Siningabahin na nga ito na 3 o'clock prayer. Or sorry, ang ato na Orasyo Imperata baitok sa COVID-19, update ninyo si Tita Wilma. Orasyo Imperata baitok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon
sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo, ayon 3 o'clock prayer, kagangaton orasyo imperative ito sa COVID-19. Sige, hunta na tugtog nga kita mangin hilway sa sining aton away against COVID-19. Okay, Tito Wilma, we only have 35 days till Christmas Day and 42 days till New Year. So, ang iban excited na, ang iban ara na, pangdikurar na sa ila sinipuluyan, kag iban bisan igpat-igpat lang na iyan. Na? Ano yung igpat-igpat na Christmas lights, di ba? Bisan magwa ka lang na ganida, mo ka na sa makita, di ba? Okay na, Tito Wilma. Ang aton sa ni mabilin sa inyo nga Bible verse of the day, halin sa Psalm chapter 124 verse 8, it says, our help is in the name of the Lord, the maker of heaven and earth. Gani buwas, no? Masiling kita bitawa. Happy weekend para sa inyo, happy Sunday, and happy family day para buwas. Buwas kapiyastahan sang Christ the King, di ba? Christ the King tomorrow. Pwede kita magkasimba pero hinay-hinay lang o pwede ang aton sa ni pamilya. Observe the proper protocols on our own safety. Paalam na si Tita Wilma. So, sa aton man mga ka-aksyon dara, sa diin man ikaw sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayar Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,